sa Good Vibes, liwat nga nagbukas ang Guintubdan Mountain Resort sa La Carlota City matapos ini nga magsira sang paglupok sang bulkan kanlaon. May report si Romeo Subaldo. Ang amo sini katahom sang busay abaga, aliwat na nga masaksihan kag pwede mapaliguan. Ang pagsaka sa kabukiran nga parte sang Mount Canao Natural Park ang liwat na nga ma-enjoy. Ang matugnaw nga klima kag naga-fog nga palibot sa may barangay Araal ang sarang na ma-experience liwat. Liwat na ginbuksan ang Guintubdan Mountain Resort sa publiko. Magluwas sa Busay Abaga, ginbuksan naman liwat sa publiko ang Busay Oro kag Busay Mayor. Gintugutan na sang DNR nga masudlan ang ini nga mga busay kasunod man sa ginhimo nga clearing sang trail pasaka sa sini nga mga lugar. Kag pati ang paborito nga palaliguan nga spring water bukas na liwat sa publiko. Hubalin sang June 4, temporaryo nga wala gipasudlan sa mga bisita kag turista ang spring water matapos maglupok ang bulkan kanlaon sang June 3. Nag-color blue ang matinaw nga tubig bangod sang sulfur nga gikan sa bulkan. Ang mga busay naging apektado man sa paglupok sa bulkan, naglubog ang tubig. Pero subong, nagtinaw na liwat. 3 pa lang ka mga busay sa karon ang ginbuksan sa publiko.